Hi! Kamusta kamo tanan? Ngalan ko si Adrian. Mahastoryahan naman taliwat parte sa pahamot kay mahilig ko sa pahamot. Kag ini nga pahamot nga gusto ko storyahan ay Artisan Blue by John Varvatos o kung Varvatos. Bahala ka mo kung ano yung i-pronounce kay hindi ko ya kabisado. Pero sikat na siya nga designer si mga pahamot. So pwede nyo na siya i-google. Tapos ining Artisan Blue namin siya nga pahamot kay nga pang-adlaw-adlaw, magamit mo siya. Bisan ano nga panahon, bisan ano nga sitwasyon, okay siya. Kaya nga ang iyang hamot, the blue-green nga Dakar Noir. Kag sikat man ng Dakar Noir, no? Kilala na nato ng simot. Kido blue-green powder ang iyang simot. So, ano ang blue? Ang blue, ang asul nga hamot ya is aquatic. Do pareho sing dagat, so masimutan mo ang dagat. Tapos, naraman siya nga blue nga hamot nga doon bag-ulang nilabahan. So hamot nga presko na. So presko nga dagat nga bag-ulang nilabahan. Tapos ang green niya naman nga hamot nga do pareho sing mga utan nga dahon nga bag-ulang ginutod, persing hilamon nga bag-ulang na utod. Naamo naman na ang masimutan mo nga hamot. So blue-green tapos may pagka Noir, so blue-green powdery fragrance. Amo na ang guaiya kagka very pleasant bisan ano nga sitwasyon, bisan sino storya mo, magustuhan ni nila nga fragrance, so practical siya. So for the top notes, ang mga top notes niya ay bergamot, basil, chayote, lavender kag orange. Tapos ang middle notes ay neroli, geranium, iris, clary sage. Tapos for base notes, pine, cedar, kag patchouli. So ang inyo gid masimutan ang bergamot, basil, lavender, geranium, pine, kag cedar. Amo na siya ang kalabanan sing mga tawo nga masimutan nila. So ang pahamot na ni, no, hindi siya tamaan ka kusog. Pero kung gusto mo masimutan, ka-spray ka mga 8. Pero kung gusto mo simple lang nang hindi taman kakusog nga matunotisyahan ka lang mga 4 hasta 6 ka-spray, ayos na sa bisan ano nga panahon, bisan ano nga tiyempo. Kag kung sa presyong storyahan ta ay mas barato ni siya kumpara sa perfume nga bag-o ko lang gid storya, iniya mas barato ni siya. So mas makayanan mo siya, amo na siya nga nami siya for everyday kati mas makayanan sing imo nga sweldo kag mas ano siya, mas appropriate siya for everyday use, for any time, for any place, any situation. Amo lang na. Kung nasadyahan ka mo sa inyong nakita, pabalon nyo lang ko sa comment section kung may kamong mga pahamot nga gusto nyo akong storyahan, gusto nyo nga i-research ko, kung i-feature ko diri sa akon nga mga video, pabalon nyo lang ko sa comment section. Leave a like and subscribe. Salamat kid. Next time. Bye-bye!